Inendigicas Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Negros Island Region ng amon idulong sa inyo. Kagari ng top story subong adlaw, Enero 16. Sige sa gihapon ang pagbugas ang abo sang bulkan. OCD nagpasalig sang bulig sa evacuees. Isa patay 3 pilason matapos mapilpila ng tricycle sang truck sa karambola. Mga empleyado sang Bacolod, ginpandaman nga hindi magpulo patigayon process ng business permit. Mga suga sa flyover sa Magsaysay sa Bacolod, ginpangkawat. Kag sa good vibes, 147 ka mga bago nga civil engineers nagpanumpa. Initanan sa Digicas Negros 10. Sa number 10, isa ka patay nga dolphin nga nasampay sa igad sang baybay ang nakitaan sa Sibulan, Negros Oriental. Nasapwat na lang sa mga residente sang Purok Kapaklan sa Barangay Poblasyon sa Sibulan, Negros Oriental nga patay na kag nagapanimaho ang isa ka dolphin kay nasang aga sa higad sang baybay. High tide sang kagabi mukon nga nakalabot ng lawas ang patay nga dolphin sa higad sang baybay. Kinabulubanta nagabugat ini sang 80 kilos kag nagalaba sang masobra sa 2 meters. Bloated ng dolphin sang masapwan. Gilayon ini ginpalubong. Ginpahibalo naman ang sang residente ang natungdan nga ahensya sang gobyerno parte sa insidente para mausisa kung ano kamatay sang dolphin. Sa number 9, mga suga sa flyover sa Dalan Magsaysay ang ginaligar ginpangkawat. Hindi lang mga twerka kag solar lights sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway ang punteriya sa mga kawatan. Pati mga motoristang nakatalupangod naman sang madulom nga flyover sa Dalan Magsaysay sa Barangay Singkang Airport tuga sang kakulang sang mga suga. Ginsiling ni DPWH District Engineer Leia Hamero nga sa ila ini siya nga pagpangusisa. Ginpangkawat ang pila ka mga floodlights sa idalom sang flyover. Tinguan sang DPWH nga temporaryo nga mailisa ng mga suga agod mapaiway ang pagluntad sang disgrasya sa alagyan. Ginapaabot man nila ang suporta sang kapulisan kag bulig sa mga motorista agod bisan paano mabantayan ang mga government projects. Maton nga mga lights da. So hindi na necessarily solar lights no, mga floodlights nga gimbutang dira before nga malabot ng kaladula. So sa mga matagas nga area may bilin pa man pero amo na siya nga I think siguro naapektuhan na dang iban nga linya nga ang iban nga available nga rada hindi nila malabot inang hindi naman magsiga. So we are checking kung ano gid ang diferensya aside sa mga nagkaladula dira. Kung ang wiring tabala nagkalabuhinan, nagkalabugto. Sa number 8, pag-ubo, sipon, kag hilanat ang pinaka-common nga masakit yung ginapakonsulta sa mga evacuees sa karon. Ang patag ni Dr. Razel Nika Hao, sang Department of Health Negros Island Regional Director, ang kasubong nga mga balatian ng common sa panyempo karon. As of January 16, ang top leading causes ng consultation, acute respiratory infection. 16 ka mga cases, kag 36 naman ang hilanat. Wala na sila sa may naatubang pa nga consultation, may kangtanan sa tubig o kun hygiene-related. Gani karon ang ginapatuman ang routine services sa mga evacuation centers. Angot diri ginapatigayon ang mga immunization, nutrition kag vitamin supplementation sa mga malnourished. Sa mga adults naman ang masami nga ginapacheck amo sa mga evacuation center, amo ang hypertension, bisan pagani diabetes. May mga prepositioned medicines naman ang DOH para diri. Assuming that we were in a regular scenario, ito yung mga consults na nakikita rin sa mga RHUs, sa mga health centers. But now, since they're nearer to the evacuation sites, doon na sila sa evacuation site parang nagpapa-primary care. So mas ganun po siya rather than yung unique diseases because of being put in an evacuation center.
Sa number 7, mga city departments kag local government agency ang ginapasubmit na sang request for banning exemptions antes sang Pebrero 11. Ang Department of Social Services and Development kag City Agriculture Office amo pa lang nakasubmit sang request para sa banning exemptions. Gani ginahulat ni Secretary to the Mayor Jose Martigo ang duga nga mga request sa iban pa nga city departments kag local government agency para matingob binisubmit sa Comelec Central Office via online antes Pebrero antes sang Pebrero 11. Kabahin sa mga luyag mapadayon sa Bacolod LGU ang disbursement para sa AX kag financial assistance para sa mga mangunguma kag mga mananagat sa syudad. Ginahanda naman sang City Engineer's Office ang request sa banning exemptions para sa ginapatuman ng mga infrastructure projects. Sa Marso 28, magasugod ang disbursement ban sandig sa pagsulundan sang COMELEC angot sa ginagahilapit nga midterm and local elections. Sa number 6, mga barangay workers dakop sa bypass operation sa Dumaguete City. Arestado ang 5 ka mga persona, lakip ng 2 ka mga barangay workers nga naabtan sang otoridad sa sulod sang drug den sa Purok Israel sa Barangay Daro sa Dumaguete City, Negros Oriental kahapon sang aga. Ang bypass operation naging patigayon sang PDEA Negros Oriental, PNP Regional Intelligence Unit 7 kag Negros Oriental Police Provincial Office. Ang nagkaladak pa namong nagapadalagan sang drug den nga si alias Dante. 4 niya ka mga bisita nga Sanday Reynal, Barangay Hall Messenger, Virgilio, Barangay Tanod sa nga among barangay, kag 2 ka mga tricycle driver nga Sanday Wilmar kag Carmelito. Sunod sa kay punong Barangay Densyo o Convencio Tan sang Barangay Daro, napaandaman niya na ang iya mga empleyado nga hindi mag-intra sa illegal nga droga kag ang mga naga-intra diri ang bahala na mag-atubang sa konsekwensya. Nakuha sa drug den ang 8 ka mga sachet isang suspected shabu. Pasakaan sila tanan sang kaso angot sa paghupot sa illegal nga droga kag pagtener sa drug den. Sa number 5, isa ka 22 anyos nga babayi ang pilason matapos na ginbuno sa park. Martes sang gabi sa nagpangayo sang tabang ang 22 anyos nga babayi matapos nga mabunan sa Quezon Park sa Dumaguete City, Negros Oriental. Sa report sang Dumaguete PNP, isa ka wala makilalan nga lalaki ang nagbuno sa biktima. Sa inisyal nga investigasyon sang PNP, posible isa ka crime of passion ang natabo. Mayara na sang person of interest ang PNP. Ang biktimang gindala naman sa isa ka ospital kag karon istable na ang kondisyon. Sa number 4, isang patay kag 3 ang pilason matapos nga mapilpilan ng tricycle sang truck nga nagkarambola. Napatay ang isa ka tricycle driver nga si Edmond Bersinilla kag pilason ang pasahero niya matapos nga mapilpilan sang truck nga may karga nga tubo sa diversion road sa Hacienda Leonor, Barangay Paraiso sa Sagay City sang kagabi. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Alvimar Flores, kang hepe sang Sagay City PNP, nagapagwang isa ka truck nga may karga nga tubo padulong sa National Road sang naglabayang isa ka wing van nga halin sa Cadiz, Pasagay. Nakita sang driver sang wing van ang truck kag hana na ini nga magpundo o galing nalabot niya ang truck. May natabuan pagid nga naglabay ang isa ka prime mover nga may kargaman nga tubo kag naigo man sini ang nagbungguanay na nga mga truck. Natumbang prime mover kag napilpilan ang nagalabay lang man kuntani nga tricycle. Pilason man ang driver sang truck. Dugang pa ni Flores, giliyon niya gintinguhaan nga makuha ang mga napilpilan sang truck. Apang nadugayan bangod madamo sang karga nga tubo. Patay na sa mag-abot sa ospital ang driver sang tricycle nga si Bersinilla. Nagapadayon pang investigasyon sang Sagay PNP sa sini nga insidente. Sa number 3, mga empleyado sang Bacolod ginpaandaman nga hindi magpulo patigayon process ang business permit kag iban pa nga mga requirement. Sa memorandum nga gin-issue ni Mayor Albi Benitez antes pa man siya nagbakasyon, iya na ginpahanumdom sa mga empleyado pati na sa mga job order worker ang pagdumili nga magpatigayon sang ilang mga kakilala kag mga himata
para magproseso sang business permit kagiban pa nga requirements gikan sa syudad. Ginsiling ni Secretary to the Mayor Jose Martigo nga hindi man abi nila malayo o kung hindi abi malayo sa trabaho sang isa ka fixer ang amo nga trabaho ang masamiman nga personal nga pagproseso sa mga permits kag naga-follow up mismo sa mga requirements sa mga opisina kag city department sa syudad. May duwa na ka mga regular employees sa Bacolod ang nagapangatubang sang kaso angon sa grave misconduct kag isa diring na-issuean sang show cause order tungod sa ginalegar nagaserbe nga fixer sa Bacolod City Government Center. Karon nga nag-extend ang pagpatigayon sang Business One-Stop Shop o kun boss sa BCGC, hindi luyag sang syudad nga mabutang sa disbintaha ang mga nagaproseso nga mga business applicants. Pwede nila guro nga advisean lang kung anong himuon pero ang mapila, ang mabayad, ang maproseso dapat ya kung sino gid ya ang ga-apply kag hindi ang ila kilala or paryente nga empleyado. Kay kung ga-assist na sila, do personal na sila nga fixers ang guwa nila galing wala lang sila ginabayran. Pero unfair gyapon niya sa mga nagapila kag nagahulat. Sa number 2, Commission on Elections ay nagalantaw sang contingent polling centers o kon makeshift polling centers bilang sabat in kaso nga maglalang sitwasyon sa Bulkan Canlaon. Sunod kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria sa karon, gina-finalize na nila ang ilang contingency plan upod sa Department of Education kasubong man sa Disaster Risk Reduction Management Office ang tagsa ka mga LGU. Patag ni Ananoria ang ilang nga mangintikang magadepende sa extent sang epekto sang sitwasyon sa Bulkan Canlaon. Ang mga na-identify na nga daan nga eskwelahan ang magapabilin nga polling centers. Pero kung matabo ang pagsaka sa alert level, maga-identify sila sang contingent polling centers o kung ang pagpatigayon sang botohay sa lugar nga malapit sa evacuees. Kung wala naman sang available nga eskwelahan, bangod nga ini ang ginagamit sang evacuees sa kaangay sa sitwasyon karon nga yara sa alert level 3. Ginalantaw nilang pagtukod sang makeshift polling centers. Ining ilang nga iga-submit para naman sa approval. Damlag pa, ginsiling na sang COMELEC nga ang luyag sang pamunuan nga matigayon ang eleksyon sa adlaw mismo sang piniliay. Rason nga ginahanda ang tanan, anuman nga mangin sitwasyon sang Bulkan Canlaon. Depende sa level of eruption. Like for example, kung gamay man nga ang evacuees, mamaya kami alternatives depende sa sitwasyon. May anong contingent polling centers. Ang tawag, sir, contingent polling centers. Pero once nga mag level 4 or 5, or depende man kay there are some cases sa level 3 nga maano na kami sa makeshift polling centers. Even for level 3? Nga in case nga wala na gid schools nga let's say ang polling center ginimo nila evacuation center. Tapos why naman kami alternative or contingent polling centers, then kami come up with a makeshift polling centers. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, may makatatlo na ka beses humaling kagabi nga nagbugas ang abo ang Bulkan Canlaon. Sunod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, na-record ang unang pagbuga 10:06 p.m. tubtob 10:20 p.m. sang Enero 15. Ang sunod nga pagbuga na-record 3:08 p.m. tubtob 6:15 a.m. sining nga adlaw, Enero 16. Kagang ikatatlo naman nga pagbuga na-record 9:16 sang aga. Sunod sa PHIVOLCS, ang emisyon nagtuga sa grayish plumes nga may katason nga 500 meters antes na palid sa southwest nga direksyon. Sunod kay Marie Andelin Quintia, ang resident volcanologist ng PHIVOLCS sa Canlaon Observatory nga nabase sa La Carlota City. Mahimo nga may ashfall sa mga lugar, sakop sang La Casillana, kag bahin sang La Carlota City. Humalin sa Oktubre, nag-record sang ash emission gikan sa Canlaon, sunod kay Quintia humalin sa naglupok ini sang June 2024. Patag ni Quintia ang ash sampling ang nagapadayon para mahibaluan kung may magmatic content ini. Ang December 9 nga eruption sunod sa iya mayara sang high percentage sang magmatic activity. Nagakasayuran nga ang ash nga nakuha sadto hindi lang gikan sa daan nga materials kundi may fresh materials gikan sa magma. Samtang ginbisita man kahapon sang pamuno sang Office of the Civil Defense ang mga evacuees
sa Canlaon City kag La Carlota City. Si Undersecretary Ariel Nepomuceno ang naghinunanon sa ila kag ginpatag nga iya nahang pa ng ila sitwasyon pero kinahanglan nga magpabilin sila sa evacuation center para sa ila nga safety. Silang ginpasalig man sang padayon nga suporta sang gobyerno. Ang December 9 nga eruption amo ang medyo may high percentage sang magmatic activity. Kumbaga may kwan siya ma'am no, may ang mga ash naton nga nakuha ng hindi lang siya nga mga old nga materials ang nakita dito kundi may percentage sang mga fresh nga materials from the magma na hinhalinan. Kag sa Good Vibes, may 147 ka mga new members ng Philippine Institute of Civil Engineers Incorporated Negros Occidental Chapter ang nagpanumpa kaina. Kabahin sang seremonya ang anak sa manugutan sa merkado nga karon civil engineer na. Yari ang report. Hereby solemnly swear. Upod sila mga ginikanan nga nagpanumpa ang 147 tanan ka mga bag-o nga miyembro sang Philippine Institute of Civil Engineers o kon PICE sa Sugarland Hotel sa Bacolod kaina sang aga. We welcome you to the profession and look forward to witnessing your future success. May this ceremony be a memorable one and may your careers be filled with purpose, achievement, and satisfaction of knowing that you are making a real difference in this world. Kabahin sa nagtambong sa seremonya ang manugutan sa merkado nga si Gina Claro. Wala anay siya nagtrabaho sa merkado sa Talisay City agud makatambong sa seremonya. Kag personal nga matakod ang hard hat sa anak nga si Junie Claro nga karon isa na ka civil engineer. Nalipay na punta kay hindi nakapatapos sa brigado o napatay-patay man ko sa baligya para sa iya. Istorya ni Nanay Gina nga duwa pa lang katuig sadto si Junie sa nagtaliwa ng iyabana. Gani isahanon niya nga gintinguaan nga mapatapos sa eskwela ang tatlo niya ka mga kabataan. Pakas ka lang. Amo nang kapangita ko, tanong lang baligya para sa iya. Si Engineer Claro among naghatag sang mensahe para sa bago nga mga membro sang PICE sa oath-taking ceremony nga gintambungan sa pamunuan sang Professional Regulations Commission Western Visayas kag mga opisyales sang PICE Negros Occidental Chapter. Who would have thought nga isa ka bata sang single mom for 23 years, manog kiskis takway, kag manog baligya utan sa Talisay, may bata na nga isa ka civil engineer. This achievement is not just mine, but also the triumph of my mother, Mrs. Gina Claro. Iya ginsaysay nga hindi naging mahapo sa iya naagyan agud malabot ang ginahandom nga propesyon. Nangin student assistant siya kag nagtrabaho bilang waiter hasta nga natapos ang pag-eskwela sa kolehiyo. I will not stop learning so that may improvement sa akong self kag mahatagan ko ang mga needs ng family ko and as well my needs. Sa iban ng mga students, parehas mo before katinuwa, anong advice mo? Sa mga students na especially working while studying, so it's so hard yet to maintain and organize our schedule, no? But ang mambal ko lang yet is don't surrender, never stop dreaming and never stop learning. Sa idalom sang Taytay sa Banga 12 sa siyudad sang Talisay nagapuyo ang pamilya Claro. Masami ginabaha ang ilabalay amo nga handom ni Engineer Claro nga sa ulihi makapatindog sang kaugalingon nga balay nga sarang masaylohan sang iya pamilya. Congratulations sa mga engineers naton, mga civil engineers kag mga members sang PICE. Kag mayong hapon man sa aton yung mga live viewers sa Facebook kay RF Diamond. Mayong hapon si Mosers Lindon Sunyo.
Ma'am Everline Miranda, watching from Dubai. RH Tata, subong man kay Ma'am Jobea Janala. Lloyd Navales, mayong hapon sa imo, sir. Mary Rose Gorzal, Gloria Bantigue from Pulupandan. Fevi Howard, mayong hapon man sa imo, ma'am, from Kabangkalan City. Lapit na kuno ang bulinganay sa sinulog sa Kabangkalan. Kaya Gerardo Marquez, subong man kay Sir Benji Borlas, mga suki naton, Hensley Mumbai, Eli Carion, Yek-El, kag Ma'am Jocelyn Roquero from Hong Kong, subong man kay John Randolph Rubin, mayong hapon. Kagamayad to ang top stories of the day. Tubtubwas, ako si Nico Delfin.